Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Bente ka mga bisikleta ang gintugian sang Iloilo City Government sa mga pulis. Ini ang paggagamiton sa pagbantay sa mga esplanade. May siyam na ka-esplanade ang Iloilo City. Ginasuguran na ang paghimo sang ikanapulo. Agud mas mabantayan sa mga pulis ang lugar, may 20 ka Japanese bikes ang gindonar sang lokal nga panguluhan para sa Iloilo City Police Office. Ini nga mga bisikleta nagabalor 100,000 pesos nga ang pondo nagikan sa isa ka anonymous donor. Ang akon instruction kay Colonel Dampal nga mabutang siya sang dedicated team para lang sa esplanade naton kag sa plaza kag amo ning ilaw sa ron. Ang donation to kompleto with their headgear para nga mausar man nila para safe man ang mga pulis naton. Ginpasalamatan naman sang pamunuan sang Iloilo City Police Office ang nabaton nga mga bisikleta. Ginpasiguro ni Police Colonel Eric Dampal nga mas pabaskugon pa ang pagpatuman sa seguridad sa lugar pati na ang pagpatuman sa mga health protocol. Ito po ay malaking tulong sa ating kapulisan, lalo na yung mga deploy natin na pulis sa mga plaza kag esplanade. Although ara naman sila nag-duty, but with this 20 bikes na binigay ni Mayor sa atin ngayon, ito po ay makakadagdag sa atin at mas lalo pa nating mapaikutan pa yung mga lugar na yon with the help of these bikes po. Sa subong, may 4 ka mga pulis ang nadistino sa Esplanade 1. Ang mga ginhatag nga bisikleta sa mga pulis, pagagamiton sa ila pagpatrolya sa lugar, kag pagadugangan ng ila deployment bangod sa mga gintugyan nga Japanese bike. Bukas ang mga Esplanade halin alas 5 sa aga, tubtob alas 9 sa gabi. Kasubong man sini ang operating hours sa mga public plaza. Bato Iloilo, Bato Barangay Co Contest, ginlunsar sang lokal nga panguluhan. Kadungan sa pagsaulog sang ika-64 nga kaadlawan sang alkalde, ginanunsyar sini ang bag-o nga proyekto para sa mga barangay. Ini amo ang Bato Iloilo, Bato Barangay Co. Ini ang may 5 ka mga kategorya. Ang Search for Most Effective Barangay Info Drive Against COVID-19, Most Effective Barangay Council Against COVID-19, Most Effective Barangay SK Against COVID-19, kag Most Active Social Media Campaign Against COVID-19. We want to reward those barangays nga ginahama man nila ka tingwa nga waigin sila yung kaso. And gusto ko nga ipakita gid nga kung may ara kita nga mga barangay nga waig kaso, may reward gid sila. Magapili man ang syudad para mangin model barangay sa kampanya kontra COVID-19. Ang barangay nga magadaog makabaton sang cash prize. Ini nga inisyatibo ang ginalauman nga may dako nga impact sa komunidad. Tinutuyo sini nga proyekto amo nga hatagan sang reward ang mga barangay nga nagdihon sa mga inisyatibo kag nagakooperar sa mga kampanya sang syudad batok sa COVID-19. Ginaengganyo man sini ang mga barangay nga magpatuman sa mga inisyatibo agud matap na ang paglapta sang virus. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Pagpatigayon sang Christmas party ang ginrekomenda sang alkalde nga himuon na lang anay nga magpinamilya samtang may pandemya pa. Ang bulan sang Disyembre ang tion sang reunion para sa pamilya, abyan kag bisan sa trabaho, ini man ang tion sang pagtililipon. Apang bangod may pandemya, nagpagwa sang bago nga executive order si Mayor Jerry Treñas. Isa sa mga ginrekomenda among pagpatigayon sang Christmas party para gid lamang anay sa mga magpamilya. Inabangod sang ginapangatubang nga pamahog dala sang COVID-19. We are still reminding everyone that ang virus ara pa, even if it's Christmas. We should never forget, we should always protect ang aton nga mga pamilya, labi na gid ang mga immunocompromised nga ara sa aton nga panimalay. Let us try to avoid mga dako nga mga gatherings, no? Ang suggestion nga ginapatuman naton nga immediate family lang ang maka-gather para sa Christmas para ma-avoid ang transmission.
May mga bes nga naga-single digit man ang confirmed cases sa COVID-19 sa Iloilo City. Apang sang damlag lang, may tion nga nagdangat naman sa double digit. Natalupang man nga kalabanan sa mga natapikan sang virus ang nagabusong kag mga senior citizen nga may ginabatsyag na nga daan nga balatian. Kung nagaubra kita, kag may mga busong, may tigulang, may gina-dialysis sa aton nga panimalay, palihog lang, if possible, avoid contact. Pero ang hindi tagid pagkalimtan, pagsulod tagid ya sa aton nga balay, hindi kita kalipat nga magpaligo gid antes nga magatubang sa mga immunocompromised. Nobyembre sang nagpagwa sang Executive Order 194 ang alkalde nga nagahatag sang guidelines para sa compliance kag public health standards subong nga holiday season. Kalakip na diri amo ang mga pagsulundan sa pagpatigayon sang mga Christmas party, gift-giving activity kag pagtililipon sa pagsug-alaw sa bagong tuig. Ginarekomenda man diri ang paghiwat sang online caroling imbes nga himuon ang face-to-face caroling. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.